Okay? Sige, sakay, Ma'am Luisa Luing Melos. Good morning, mandara sa imo. Kag, of course, si Teacher Romela Ilustre Arevalo. Good morning, man. Kag kay Jack Pinonggan, always watching live from Escalante City. Ang imo daya, raga, load, why? Morning, Aksyon Boy. Kagsaton mga ka-aksyon. Amo pa lang na. Hindi kaya amo pa lang na. Amo pa lang na. Jocelyn Libon Dispoho, good morning. Dira sa may Silay City. Ni siya, no? Kay Helen Sareta, good morning man. Dira naman sa may Kapaklan, Inayawan. Kay Parenyo ni Goro, Bingsky. Good morning, dra sa may Qatar. Kay Elena Hilado, good morning man. Arman Regalado, good morning sa imo, dra sa may Vanuasang Isabela. Kag may agaman kay Anthony Jones Seblano, nagapamati sa Kawayan. Inayawan, Kawayan, good morning sa imo. Okay. Sige. Kay MG Espida, may agaman. Rochelle Turbela. Kag kay Alma Enriquez Alagon, greet silang family niya sa Guse. Enriquez kag Plagero family, ingat kayo lahat dyan. Siguro taga Manila, siguro si Almagro, kaya nga daw Tagalog, no? Good morning man kay future attorney Francis Jake Amodia, Action Boy. Nagapamati man siya. Kay manog bar exam na siya, Action Boy mong. So, God bless sa paabot nila yes, na bar good exam. Luck. Good luck. Anong ganito? Ang lapis ang... ang lapis ang nagtap-notcher, pwede mo na gamiton or patahalan mo sa ang imo nga lapis. Correct man. Examination, no? Sa kay Judenia Sarmiento Puig Lazaro, ang aga dira sa imo. Kay Yase Kate Cardones, of course. Good morning. Kay Rose Wenner dira sa Germany. Mayang aga man. Kag Jen Borom, Teresa Linakayaw. Good morning man. Kag kay Hope Dicas, maayong aga lang from Dubai. No? Dubai? Oh, sige, sa Dubai. Kag kay Edmar Kilitar, dira sa may, good morning kung siya GF sa Green Plains Subdivision. Sana ano? Ano na siyang GF gan eh? Girlfriend or girlfriend. ano pag yung Sabi ko ibang na GF? good food. Good food. Good friend. Good friend. Pwede. Good food. Good food man. Wala nung i-Action Boy, gutom ka na. Kay Elizabeth Gonzalez. Good morning. Kay Reynard. Ano lang yung di kaga kundi ka saka. Calfoforo. Oo, Calfoforo. From Mindanao. Oh, taga Mindanao gani siya. Ay, mayong buntag. May Kaninyo buntag sa din, Mindanao. ha? Sa Mindanao. Asa diha dapit sa Mindanao. Sa mga dapita. Ha? At ang asang dapita gali. Yes, asang dapita. Dapitan. Una, dapita. Kay Rizal mo na, Action Boy ang hambal ni Miss Van o Miss Doors, pasa na sa ako ng face mask mo, lol. Yeah, because it's Gucci. Charot. OA Doors. Ano Yawa. po? Yawa ka pa na labay. Ha? Di man. Yawa ka labay. So kayo kayo mabakal, di man? Alas ako kayo kay face mask. So kayo. How poor. Charot. Gabi na ng viruses, Action Boy. Actually, hatag din ni SM, non-ski. Diba? May mga Gucci, mga LV na yung iya, yung mga face mask, Action Boy, hindi basta-basta. Grace dahil. Ang amon yung mga surgical mask kaya, no? Ang inyo. Kailangan mag-Gucci-Gucci. Kalain ko rin lang taon, Action Boy. Kung colorful, may colorful, tumadaan niya LV. Kay Ninita Calamba Figueroa, sige, Kenneth Inkaha Tababa, kag kay Robert Roma, Jun Sibalios, good morning man. Torco Jongko, good morning. Standby na kita sa mga balita lokal. Aksyon, Balitang Bayan, Numero
Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:09. Sa detalye na sa aton mga balita lokal. Pagkatugutan na umpisa Abril 20, sang gobyerno probinsyal sa Negros Occidental ang mga Negrosanon nga makapauli sa probinsya nga hindi na magkuha pa sang panibagong RT-PCR test result gikan sa lugar nga ila ginalinan. Apang ginaklaro nga ang tugutan lamang ang mga magapauli kuntani sa probinsya, apang naabtan sang moratorium kag nagapa-swab test na kag negatibo ang resulta. Sa programa Vice Gov in Action, gipatag nanday niya Vice Governor Jeffrey Ferrer kag Board Member Andrew Montalibano nga sa tion nga makakas na ang moratorium sa Abril 20. Pagabatunon sa probinsya ang mga Negrosanon nga mga pauli, apang iga-require pag-abot sa probinsya nga ipaidalom sa swab test nga libre kag ipahantang sa holding area tubtob magwa ang resulta. Sa tion nga mag-negatibo, pagatugutan na ini nga mga pauli, samtang i-quarantine naman sa quarantine facilities ang probinsya kung mag-positibo. Samtang palang sa gyapon nagalaom ang probinsya nga maaprubahan sang National IATF ang resolusyon nga ginaduso nga tugutan ng mga negrense nga makahalin sa Manila o kung din man nga lugar nagikan nga hindi na magkuha o kung din man nga lugar nagikan nga hindi na magkuha sang RT-PCR test sa viral dili na lang sa probinsya bangot igahatag ini nga libre. Pagatugutan man sang syudad sang Bacolod nga makapauli ang mga Bacolod noon pagkatapos sang moratorium nga hindi na magkuhaliwat sang swab test kung hindi sila nakapaswab na kag naabtan sang moratorium. Sa programa Istorya Espesyal ginpahayag ni Councilor Israel Salanga nga pagatugutan ang mga naglaps na nga RT-PCR test result apang ini sila ang sugaton sang bus sang syudad sa Bacolod Silay Airport pagadalhon sa Bacolod Respiratory Outpatient sa Day Center kag ipaidalom sa swab test. Pagkatapos ang swab test, gilayon nga tugutan nga makapauli ang Bacolod noon samtang ginahulat ang resulta. Ginainganyo naman ni Salanga sa tarang nga Bacolod noon nga magpauli sa ilatag sa kamapulian nga magpaseparar sang kwarto sa ilahi mata agud masiguro ang kaluwasan sang pamilya samtang ginahulat ang resulta sang swab test. Kung mag-negatibo, dapat kompletohon ang 14 diyas nga home quarantine kag kung magpositibo naman pagadalhon sa quarantine facility sang syudad. Samtang ang wala naman sang RT-PCR test result antes ang moratorium, ang require nga magpaswab sa ila point of origin o kung lugar nga ginahalinan. Naka-record naman sang dugang nga 279 ka kaso sang COVID-19 ang Western Visayas kag nagdala na karon sa kabilugan nga 32,152 sa ginpagwa nga COVID-19 Regional Case Bulletin number 387. Ginpahayag nga naka-record sang 132 ka bago nga kaso sang COVID-19 ang probinsya sang Negros Occidental, 39 sa probinsya sang Antique, kag 32 sa probinsya sang Iloilo. May 28 naman ka bago kaso sang COVID-19 sa probinsya sang Capiz, 25 sa syudad sang Bacolod, 15 sa probinsya sang Aklan, 5 sa syudad sang Iloilo, kag 2 sa probinsya sang Guimaras. Ang Western Visayas sa karon may 4,374 ka aktibo nga kaso sang COVID-19. Sa iban nga balita lokal, patay ang duha ka ginalegar miyembro sang Communist Terrorist Group sang Communist Party of the Philippines sa CTG CPP NPA sa enkwentro sa tungas sang 15th Infantry Battalion sang Philippine Army sa Purok-Yuring-7 Barangay Bulwangan, Banwa sang Hinubaan, Negros Occidental, mga alas 11 sang aga Abril 17, 2021. Ang nagkalamatay ang wala pa makilalaan apang duha ini ka mga kalalakian nga ginalegar katapos ang CTG CPP NPA. Naglunta ang enkwentro sa tunga sa makatapos ang 15 IB Philippine Army 3rd Infantry Division nga ginpangunahan nanday 1st Lieutenant Harley Kibod kag 2nd Lieutenant Kelvin Klein Canlas batok sa 18 ka ginalegar miyembro sang komunistang grupo samtang nagpatigayon sang combat clearing operation. Ang enkwentro ang nagdugay sang tugtog 40 minutos. Wala naman sang nalitan sa tropa sang gobyerno samtang na-recover naman ang duha ka kalibre 45 nga armas luthang kag duha ka magazine. Wala pa sa gyapon makilala ang matuod nga ngalan sang duha ka mamiyembro sa ginaligar rebelde nga napatay sang enkwentro sa tunga sang 15th Infantry Battalion kag New People's Army sa Purok-Yuring Sitio -7 Barangay Bulwangan, Banwa sang Hinubaan. Ang mga ining kilala lamang kay alias ka Michael kung ka Nonoy kag alias ka Ken nga ginaligar miyembro sang Platoon 3 Southwest Front sang KRNCBS. Sunod ka Lieutenant Huin Sandang sa 15th IB nga nabase sa Barangay Tiling, Banwa sang Kawayan. 40 minutos ang pagbalonay sang luthang batok sa ginaligar nga miyembro sang NPA. Nakuha sa lugar sang enkwentro ang duha ka kalibre 45 nga pistola nga may mga magazines kag bala,
isa ka hand grenade, extortion letters, mga subversibo nga dokumento kag iban pa. Duha pa ni Sandang, nagapadayon pang ilang sustainment operation sa Banwa sa Hinawaan sa batok sa presensya sang NPA terrorist. Ginpahayag man ni Sandang nga wala sang napatay kag wala man sang napilasan sa ila sining hanay. Ginapaybaluman ni Sandang sa pamilya sa duha ka nagkalamatay nga magkatapos ang NPA nga mahimo nila makuha ang bangkay sa ila himata nga nahaya karon sa Porras Funeral Homes sa Purok 4, Barangay 1 sa Banwa sang Hinawaan. Patay man ang 45 anyos nga amay matapos ginluthang kagabi sa anom kaarmado nga kalalakinan sa Sitio Santa Ana, Barangay Mabini, Syudad sang Escalante. Ang biktima ginkilala kay Leticia Cordova, residente sa among nga lugar. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Hill John Despe, anom ka mga ginaligar miyembro sang New People's Army ang nagsulod sa pulian ni Cordova kag nagluthang sa iya makaduha ka beses. Si Cordova nakaangkon sang malubha nga pila sa ulo kag tiyan nga nagresulta sang iya kamatayon. Ang mga suspect nakapalagyo matapos ang insidente kag na-recover sa lugar ang duha ka basiyo sang kalibre 45 nga armas luthang. Nagapadayon pa investigasyon sa motibo sang pagpatay samtang bangkay sang biktima nahaya sa Haruda Funeral Homes. Nakaangko naman sa kapilasan ng duha ka mga persona matapos magbaslanay isang buno sa Sitio del Pilar, Barangay Poblasyon, Siyudad sang Escalante, sadtong Sabado sang gabi. Ang duhang kilala kay Freddy Ortega, 43 anyos, may asawa kag pumuluyo sa Sitio Biatingo, samtang ang isang kilala naman kay Benji Aligato, 36 anyos, soltero kag pumuluyo naman sa Sitio del Pilar sa amuman nga syudad. Sa investigasyon sang Escalante PNP, nagpadulong sa kilid sang baybay si Aligato kung magkuha sang isda para sa kasal sang yaraman si Ortega sa pump boat kaya naglundad ang konfrontasyon sa tunga sang duha. Una ang ginmuno ni Biatingo si Ortega igo sa kabalagko kag dughan apan nakabalos ako nakabalos man kag namuno ang si Ortega igo sa nawong likod liog kag paa apang natambangan ini ni Rene Plaida. Ang ining duha karon dungan gindala sa ospital samtang parahan pa ang investigasyon sa otoridad sa rason sang ila sini nga pag-away. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:17. Kag sa ato mga Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Yes, good morning man sa kay Panga R.R. Rehinio. Good morning dira sa imo sa kay Michael June Season.
Monitoring from Chateau Elise, Rowena Lopez Mendoza. Good morning, man. Si Ma'am Van ko na may LV man kag Chanel. Oh, China all. Nga face mask. Otay Benedicto sa Victorino Heights, Mansilingan. Bia Jonathan, good morning man. Ginagreet lang iya pamilya, ang pamilya Piloriana sang Punta Balyo, Barangay 4, Sipalay. Nagamonitor man. Sakay Noel Amar, may aga dira sa Canada. No? Di gani sa Canada ni si Noel gani? Niagara Falls. Niagara Falls. Bebong Patinio Bayona, good morning man. Kay May Ganhe Arsenio. Jeline Ituna Montaño, good morning. Donna Navarte Macario. Kag kay Thea Kim Iriman. Alex Fuentes, may aga dira sa imo. Ang isa ka Alex daw ko makita. Jen Dialagdon. Kay Joel Makirang, good morning man dira sa inyo. Kag kay Jeanette Delino gali, may aga man dira sa NODJ. Tsakto NODJ, no? Good morning dira sa inyo. Kag kay Larry Rico, dira sa may Purok Kalubay sa Barangay Sampinat. Sa kapihan dira ni Lani, good morning gid. Musta ka na da? Okay ka na? Bas hindi ka okay, patamyaw ta ka kay Danny Wisher. Wisher man na, pinalagpat Dali lang. naman. Hindi mo kita, Bachelor. Bachelor. Dira sa may Riyadh. Danny Bachelor sa Riyadh, Saudi Arabia. Yes. Ande saludores. Good morning, man. Okay? Okay kau pa ya. Action boys sa aton mga ka-action balalong-along gid sila no subong kay usog lit subong ang budol-budol to sa imong mailan action boy. May kilala ko to nga nabudol siya. Kilala ko siya. Nangayo lang siya tubig ang tambok ko na siya kuno nga kung gina ang ila pa nga pag-describe do gasol kuno. Gasol gid ya. Adi dako lawas gamay ulo. Dako lawas gamay medyo ulo-ulo. Kag nangayo lang siya kuno tubig to action boy. Tapos nang wala naglaom ang medyo may edad na mo nagpakilala siya nga ano kuno di ba subong ka pangwa gid man sang national ID mga ano kitawag sila data kuno pakilala siya action boy nga ano siya kuno nga iya ka senior citizen siya kuno nga national ID siya nakatoka so nang siya tubig kinauhaw siya kuno susula maglaom man tong isa ang tigulang pagkuha isang tubig, nagsunod, man to gali ang gasol. Ang gasol nagsunod. Kaya mo na pag-describe nila, mo kaya kita. Tigin ko ang cellphone, action boy. Kung sino pa itong gapaninguha, balas ka buhay, amo pa yung ginabiktima sang mga... ko ang cellphone. Oo, tikaluoy man. Namin mo guro daw LPG? Oo, guro eh. Daw na. Oo, muna siya. Gasol gid. Lain ko daw gasolito. Kalayo kong gasolito, no? Yan, nagbudol-budol sa kay Lulaw daw gasolito. Kadra gid si Mamaylan subong uso kuno action boy. Ti ano malong kay kaduwanon ako no action boy. Kaduwanon na da. Kaduwa pa lang uso na. Siya man nagyapo. Ay ho, dano gali pag ano mo isang basi iban way takabalong na biktima man sila gali. Halong-halong gid. Lain yung pag-describe sang lawas ng tao, no? Ng iyang description, no? Amo na ba nila sila nga post, no? Kadelikado, katama na. Logo, no? Kung sino, pati ang kapaninguha mo ba yung ila, yung ginabiktima, ba na? Tangkuloy mo. Ronnie Villanueva, ba? Sige, may text siya siguro. Galing mo siya sa cellphone. Ate ko niya gid. Diya pagbalik. Nadula siya dahil action boy. Imbis maduko na tayo isang tubig. Pagbalik kid, ay why na siya. Tawagan na tani eh. Paano yung tawagan? Sa cellphone niya. Kaya why na sa cellphone, no? Oo, paano yung tawagan ba? Raymond Matiliano, watching from Czech Republic. Uy, may sa taga Czech Republic, oh. Ano ba lang ang mga lugar? Bilang mo ning mga lugar nga sa silingkod. Ano ba ito talaga? Sa mo lang makita. Czech na, hindi Czech. Czech Republic? Hindi mo pag-i-check. Check lang. Czech lang. Czech Republic. Okay. Daw, why mo na liter? Tida, yung check ko na.
Czech Hindi, Republic. Czech Republic. Sige. Lemon sa Czechoslovakia. Alain mo na guro ya? Ano? Siguraduha, Czechoslovakia. Ha? Czechoslovakia. Uy, ko kabalo action boy, hindi ko familiar. Sang country? Ha? Hindi ka na familiar sa mga country? Nakabati lang kuya eh. Pero namin ko lain man siya. Lain man siguro eh. Michael Jansison Lacson. Sige. Standby na sa mga balita national. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang ninsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:26. Detalya na sa aton mga balita lokal o national. Preparado na ang National Disaster Risk Reduction and Management Council sa paghatag sa bulig sa malugar nga naapektuhan sa paglaslas ni Bagyo Bising. Kapin 1.6 bilyon nga balor sa pagkaon nga nag-standby nga pundo ang ginpreparar na para sa quick response. Sa records ng NDRRMC, masobra tunga sa bilyon ang standby funds ng Department of Social Welfare and Development sa Central kag Field Offices. Ginhanda naman sa DSWD ang masobra 370,000 nga family food packs nga nagabalor sa masobra 188 milyones pesos. Iban pa nga food items nga nagabili sa masobra 336 milyones pesos kag non-food supplies nga nagabili sa masobra 521 milyones pesos. Hindi pabor si Health Secretary Francisco Duque III sa pag-impon sang una kag ikaduha nga doses ang lain-lain nga bakuna gud masolusyonan ang kakulangan sini sa pungsod. Ginpahayag ni Duque nga wala pa sang pamatuod nga epektibong nasambit nga practice kun kag puro teorya pa lamang ang managagwa gikan sa mga health experts. Sa sini nga practice mabudayan sila nga tumuron kung ano nga brand ang mahimo makahatag sang malaing epekto kung iimpon sa iban nga brand. Tubtob hindi makitaan sang siyensya ang mabakod nga ebidensya nga mahimo-himo ng pag-impon sa mga bakuna, hindi niya ini-advocate sa Pilipinas. Una na ginrekomenda ni Vaccine Expert Panel Chairman Dr. Nina Gloria ang pag-mix ng una kay kaduwa nga dose ng lain-lain nga brands ng bakuna bangod wala man ini sang issue nakitaan kung lantawon ang immunological point of view. Ginpasiguro naman sa Department of Health nga hindi nila pagpiliton ang mga tao nga nag-aatras sa bakuna bato sa COVID-19 sa mismong adlaw nga sila ang bakunahan. Ginhimo ni Undersecretary Maria Rosario Vergere ang pagpasiguro matapos ginbuyayaw kag tawgon nga hambog o kuntikalon ni Presidente Rodrigo Duterte ang hindi magpabakuna. Suno kay Vergere, mayala gid man sa mga tao nga hindi luyag magpabakuna sa mismo adlaw sa diin nakaschedule sila nga bakunahan. Suno kay Vergere, ginatawag ini nila nga deferrals. Suno pa kay Vergere, wala nila ginapilit ang mga deferrals bangod voluntaryo man ang pagpabakuna. Sa piyak, sunugin na istorya sa gihapon sa mga counselors ang mga hindi magpabakuna, kagin paatagan agud makumbensor nga magpabakuna. Madumduman nga nagpahayag sang pagkairita si Duterte sa mga hindi gusto magpabakuna nga suno sa presidente, posible mangin rason nga matapikan sang iban sa COVID-19.
Ginpalawig naman sa Interagency Task Force ang travel ban sa mga dumuluong tubtob Abril 30. Sa statement ni Presidential Spokesperson Harry Roque, ang may mga valid entry exemptions documents lamang ang ginhatagan o kung nga ginhatag sa Department of Foreign Affairs antes mag-Marso 22, 2021 ang tugutan nga makasulod sa Pilipinas. Kalakip sa exempted ang mga diplomats, miyembro sa mga international organizations, kag ilang mga dependents, mga dumuluong nga kinanglan sa medical repatriation, asawa o kunbana kag anak sa mga Filipino nga nagabiyahe kaupod nila, mga dumuluong nga seafarers nga yara sa idalom sa Green Lane programs kag may mga emergency kag humanitarian cases. Samtang ginaprubahan man sa IATF ang pagpadayon sa training sa mga national athletes sa Olympic training bubble sa Calamba, Laguna. Naglamot sa 1.2 bilyones pesos nga balor sang fossilized giant clam shells ang nakumpiskar sa Philippine Coast Guard sa sitio Green Island, Barangay Tumarbong, Rojas, Palawan. Sunod kay PCG District Palawan Commander Commodore Hilito Basilio, 4 ka suspect man ang naresto sa nasambit nga operasyon. Nakilala sila nga sanday Ray Cuyos, Rodolfo Rabesa, Julius Mulihoya, kag Erwin Miagaw. Ginaresto ang 4 bangon sa paglapas sa Republic Act 9147 o kunang Wildlife Resources Conservation and Protection Act. Gindala ng 4 ka suspect sa Palawan Council for Sustainable Development para sa inquest proceedings kapag pasaka sang kaso. Kag sa katapusan nga balita national, ginadilian sang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o kon BFAR ang pagkolekta kag pagkaon sang shellfish product kang isang tahong paginhason kag talaba sa 7 ka mga lugar sa Pilipinas. Inibangod sunod si BFAR, mataas sa hilo sang red tide ang 7 ka mga lugar. Ang mga lugar nga mataas ang red tide toxicity level amo ang baybayon sang Dawis kag Tagbilaran City sa Bohol, Tambobo Bay, Shaton sa Negros Oriental, coastal waters sa Calubian Leyte, Dumanquillas Bay sa Zamboanga del Sur, Balite Bay, Mati City sa Davao Oriental, kag Lianga Bay kag coastal waters sa Hilatuan, Surigao del Sur. Sunod sa BFAR, luwas naman sa ang kaunon o kung kaunon ng isda, lukos, pasayan kag kasagi kan sa nasambit nga mga baybayon, basta tinloan sang maayo antes tutuon kag kaunon. Ang Cancabato Bay, Tacloban City, sa Leyte ang Hiloy naman sa red tide. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:31. Kag sa aton mga ka-aksyon, D3 Bayo. Inyong ipapatian ang atong mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion. Upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod ka po sa inyong news team. Aksyon Dorel Kabag. Kag-Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!